amo naghatag suggestion. Now, ako nagyari, simple lang. May chimpugin ang politika kay sunod nga tuig pa man siya mo. Kung mayarang inman kita nakita nga diferensya sa karon nga administrasyon on how to handle sa ginatawag COVID-19 response, ti ato na iya assessment kag ti hindi naman naton malipatan kag ara naman is tawo ang paglantaw sila. Ako lang simple mo lang ning panawagan kundi gusto sa alkalde may mga regulasyon diri kapin pagin sa mga 18 papanaog hindi anay maghalakagwa. Hindi anay pagtugutan ni sila sa mga ginikanan although nga sa totoo lang kamudlay ni ang pag-regulate kapag stricto gid sa ila kay mayara gid kabataan nga bisan ganing ginambalan sa ginikanan hindi maghalakagwa sige man gyapon ang gwa nila mo. Init tanan nga mga tikang ginimo sang syudad in order nga ma-address ang pagtaas, pagtimbuok sang kaso sang COVID-19. Pasalamat kita sa Bacolod, gatiway kita ng period dito sa Iloilo, kapag subong to kay stricto man, may mga quarantine pass na sila ginagamit to. O, diri sa aton, may ginaayo ang order sa alkalde, hindi anay magwa ang mga 18 anyos papanaog ang pila ka mga nagabaligya ilimnon hasta alas 6 lang kamo makabaligya hindi kamo pwede na magbabaligya kung magpainom sa inyo mga lugar. Tinitanan no kasimple malang sa isa katuig na nga sobrang kinapatuban sini tig-ak ra gid bagol kay hindi ka pa magsunod no. At the end of the day, kung ako yung maglantaw, hindi nga mga regulasyon, bisan no guba nga plaka ang ginasulit-sulit, pero importante ni siya. Because, nagasigi taas ang cases ng COVID. Sino malaluyag nga mag-triple digit na naman kita liwat o mas masubra pa na? Nga sa ulihi, base ko ng National IETF na gin, ang maghimo sa rekomendasyon nga taason ang aton sini nga community quarantine status kag base kun mas istrikto pagid ang ipatuman nga regulasyon kalamay tagin. Good morning kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa iyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga Aton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga, Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Alas 6:47 na. Now, Aryo, hindi ka magaling magkalipat kundi kabahin sining Executive Order number 31 ni Mayor. Amo pagtimprano sa curfew. Hindi ta magkalipat sina kay kung nagligad to alas 11 pa pwede pa kamo amo nang hingagawon yung makapauli kamo bla. Di subong kinanglan na before 10 o'clock na matamat na para hindi ka mo maabtan curfews dalan. Aksyon Radio. Baha. Now, istoryahan kag padalmad na ni karon sa Action Hotline kay way man ka baha makulod kung ay gaulan kag hindi natin gululan mo. Tigaling Aryo, rainy season, ini kag iniya isang valid gin nga dapat istoryahan ta. Kay kanamo na sa mga areas nga ti isang tuhalin sa una ginabaha ginman iya kon may pagtupa sa ulan di sa Bacolod. Aksyon Radio. Ting question sini sa kanulawig na sini nga problema naway gin masulba raw. Naway gin ma-address kung paano ini mapaganagan. May mga project naman nga gin patuban di sa Bacolod. Naway ka mulig no. Aksyon Radio. Karon malaki plastar na rin sa Action Hotline kag tawagad ng mga departamento nga mo ni dapat ang magtutok magbinuligay para sa project sa baha. Sang muna ito daw kagamugi man na makulod kay bisan kutkutanay lang sa dalan kag pagkayo sa mga drainage
Huwag gasumpakilay ang congressman kag ang mayor mo kay tilay-lain partido. Di subong isa na malang kapartido, amo na nga atod, lantagon ko na mga plano sininila, angon nga magnami ang masulbar man ang problema sa baha ni Sumakulon. Okay niya, valid ini kag kamudlay subong. May mga areas actually nga may ara sa pagdalom ng isang baha mo. Plus, pagin bala, ang urban planning, isa na ka-importante. Ang mga drainage system. Di magin tukod si Jo Marie Vargas, may isa ka team siya. Actually, ini nga si Mana, kung mga umpisambal niya, nga magpatigayon sa pagpangawan o pagpasuyop sa mga drainage. O, tigaling ginunahan siya sa damol nga ulan, no? Kundi baha ang bilang area ni Sumakulon. Tilantawot na ni, kay may suytaps to sa gintukon, suyop tapas group, nga munang mangawan, pero hindi na bastante. Pulo pangawan ka lang sa kalong, pasuyop-suyop ka lang na, o, mabuti ang chimpo, jutay tingki na yan, pag bumos ang tunong nga ulan, baha, managyapon. Linibo na ka mga Pilipino ang nagakalamatay kag nagaantos bangod sa high blood pressure, amuman sa diabetes. Paano kung ang duha ka sakit ang magtingob puwersa sa isa ka lawas? Duha ka sakit? Sarang na sang food supplement ko. Zen Panyawan with Garlic. Zen Panyawan with Garlic. Duha ka aktibo nga natural nga herbala nga nagtingob.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:58 na. Huwag nagkikita tiyempo. Pagbalik ta karon sa Aksyon Hotline na, i-plastar ta rin iba ng mga update kag development. Mabalita di sa Bacolod para maintindihan gisang publiko. Ini mga ginpapanaong lang executive order ni Mayor Bing Leonardia. Alas 6:59 na kanasig sa aton tiyempo. No? Sa ngalan sa ino regular anchorman Aksyon, Fred Salanga. Kurman Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Sa balita, komentaryo, Manila Broadcasting Company. Sa balita, serbisyo publiko, komentaryo.